Amay nga makagagahom, nagapasalamat gid kami sa imo sa walay untat nga pagigugma kag pagiya sa amon komunidad diri sa Purok EDC, Barangay Mailom, Siyudad Sangbago. Ginapangayo namon ang imong bendisyon sa tagsa namon kapamilya. Hatagi kami sang maayong lawas, malinong nga panghuna-huna kag matinlo nga tagipusoon. Buligi kami nga magbinuligay, maghiliusa kag magpalanggaanay bilang isa ka komunidad. Ikaw ang magiya sa amon nga mga leader, agud mangin matarong, matinumanon kag responsable sa ila nga katungdanan. Kabay pa ang tagsa namon ka desisyon, magdala sang kaayuhan kag kalinong sa amon lugar. Ang amon nga mga kabataan kag pamatan-on, tagai sila sang kaalam kag inspirasyon, agud mangin maayo nga ehemplo kag paglaom sang sunod nga henerasyon. Sa tagsa ka okasyon kag aktibidad, pareho sang amon piyesta, kabay pa ang imo kami protektahan sa bisan ano nga katalagman kag mangin madnalag-on ang tanan. Ginahalad namon ini nga pangamuyo sa imo nga may pagtuo kag paglaom. Sa ngalan sang amon pinalangga nga Hesukristo. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.